Nagahilapit ang pinakalapuyot nga sitwasyon diri sa syudad, pero sa traffic ko kun hapon hindi mo maintindihan diri sa city proper, no? Pero well managed man ang ato sining traffic ko, pero pag outside mo na sa city proper, mga Kakson, mga Villamonte, bisan diri lang sa may Burgos, masyado na ka liwanay sang sitwasyon, no? Kag diri naman sa area sang Barangay Mandalagan, going to North Abing direction, kag ti diri naman sa downtown area, kag ti dira sa Barangay Singkang Airport, no? Sa may Banggalihis bla, masyado naman katalunsay sang ato sining dalagan sang trapiko. Mulang na diri sa proper sang syudad, ti may mga programa nga ginapatigayon, especially sa hapon, from 4:30 na sang hapon, mga Kakson, kay sirado na ang pila ka mga areas diri sa palibot sang downtown area, mga Kakson, no? Sige, makainupdalay kita, tubtob gida sa Tagna Lasay Siringaga diri sa inyo Siringa palatuntunan. Action Reports, first portion. Karon nga adlaw, mga Kakson, anong mga balita sa sining nga adlaw diri sa inyo sining nga palatuntunan, mga Kakson, sa balita nasyonal. Ini may kang tanan sa priority bills nga ginpagwa sang Marcos administration, no? Yara kuno sa mga 23 ka mga hagna, no? Mga priority bills ang patigayon nun sa idalom sang Marcos administration. Ang list sang priority legislation ang iga-lay down nini sang presidente sa first State of the Nation address o kon SONA, mga Kakson. Ti sunod diri sa ginpabutyag ni Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Dong Mendoza nga may 23 ka mga priority measures nga igapatigayon, pero ti sa Senate hearing igaplastar niya kag amuman lang ni, mga Kakson, nga mga priority ang natalana, mga Kakson. Ano ini ang actually sa first zona ni Marcos nagpabutyag nga nagahingyo sa Kongreso nga makapas ini sang 19 ka mga bills under sa iya administration. Action Reports, first portion. Ano ini? First, include diri ang National Government Rightsizing Program or NGRP. Second is Budget Modernization Bill. Ikatatlo, Valuation Reform Bill. Kag ikaapat, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act o PFITA. E-Governance Act, Internet Transaction Act or E-Commerce Law, no? Government Financial Institution United Initiatives to Distress Enterprises for Recovery or Economic Recovery or GUIDE, Medical Reserve Corps, National Disease Prevention Management Authority, creation of the Virology Institute of the Philippines, Department of Water Resources, and Unified System of Separation, Retirement, and Pension. Lakip na ang E-Governance Act, National Land Use Act, and National Defense Act, mga Kakson. And lakip na ang Mandatory Reserve Officers Training Corps or ROTC kag National Service Training Program or NSTP, no? Enabling law for the national gas industry, amendments to the Electric Power Industry Reform Act or EPERA under sa Republic Act 91 36, no?
and amendments to the Build, Operate, Transfer or BOT law, mga kaaksyon. No? Action reports, first portion. Amo ining mga top priority sa idalom sang Marcos administration. Mga top priority yadto ang ginpabutyag, ginpalayag sang tagpababa or Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Dong Mendoza, mga kaaksyon. No? Samtang si Marcos ang na concern man karon, no, angot sa sining pagpatay sa kay Percy Lapid, mga kaaksyon. Ginpabutyag din ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga concern ni siya karon sa kamatayon sang radio broadcaster nga si Percy Lapid sa Las Piñas atong nakaligad nga Monday night or Lunes sang gabi. Ining ginpabutyag ni Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara. Sunod diri kay Guevara, gintas na ini to take a look or pagalantawon ang investigation sa sining fatal or fatal shooting, mga kaaksyon. No? Kayang Office of the President, particularmente si PBBM, ang concern kung ano gid ang natabo nga agintero gid ini si Percy Lapid. Action reports, first portion. Ano pang iban nga mga bagay kag talulupang doon nga mga informasyon, ini may kang tanan sa palasyo sang Malacañang ho. Nagdepende ini sa kay Presidente Marcos Jr. at tublang trip niya sa Singapore, no? To attend a Formula 1 racing event, mga kaaksyon. Ti sunod diri sa kay Executive Secretary Lucas Bersamin ang nagpabutyag nga ang iban nga mga concern, ini ang ginabagaya sang pamilya nga ang especially ang cost of trip, mga kaaksyon, ginabaga ini sang pamilya Marcos, no? Kag ang trip sang presidente way na kinanglan nga panggitaan sang pundo para sa siring kaywatan nga gintambungan sang presidente. Ugaling kay ti ini siyang nag-perform lang sang iyang duty or trabaho as president kunyara sa abroad, mga kaaksyon. Although nga hindi man official state visit ang kadto ni Marcos. Action reports, first portion. Pila lamang ini sa atong sining pagatalakayon diri sa inyo sining palatuntunan, mga kaaksyon. No? Samtang sa balita naman sa lokal, igadulong karon ni Aksyon Alvin Graba ang pila ka mga sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kag kabugusan nga mga sitwasyon ilabi na sa mga markets naton karon dugay-dugay aton hibaloon upod kay Aksyon Alvin Graba plus ang iban nga mga blatter entry nga natipon sa aton sining nga mga Action Unit Reporters. Action reports, first portion. Balita naman sa syudad or sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay aton hibaloon sa kay Aksyon Dale Salazar, ini may kangtanan sa 20 ka mga traffic enforcers magakompete sa pagbalik sang Dancing Traffic Enforcers sa Mascara 2022 umpisa karon sa hapon. Action reports, first portion. Daw ang venue sini dito sa may BS sa Kinodrive lato, nakaliga dito man to ginhiwat kay daw lapad-lapad tong area, mga kaaksyon tilang taon tagaron kung sino naman ini sa bag-ong administrasyon ang mga dancing traffic enforcers, mga kaaksyon. Ay, pwerte namigida. At least nga bisan paano gagio sa ngaton sining nga mga traffic enforcers para may lantawon man ang commuters, ang drivers, bastang mata sa lugar lang, no? Action reports,
first portion. Lantaon tani karon na sa hapon mga kaaksyon, no? 20 sila tanan ang magapaindis-indis sa sining dancing traffic enforcers sa Maskara 2022. Samtang sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni aksyon na John Diaz, PRO 6 mga kaaksyon, Police Regional Office 6 nagahulat pa sang formal nga mando para sa augmentation sa Maskara Festival 2022. Action reports, first portion. Sa balita kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO suspect sa pagpanglutang sa senior citizen sa Barangay Handumanan na kaligad nga sa badugin pasakaan na sang kaso. Action reports, first portion. Kaga iban pa nga mga balita karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa inyo sininga palatuntunan mga kaaksyon isa man gali ka personaho ang binungguan, no? Ambot kun may identity na ini kay patay ang isa ka lalaki matapos nagbunggo ini sa isa ka tricycle sa Purok Paho, Barangay Talok, Sudad sang Bago, last 9 pasado kagabi, October 4 mga kaaksyon, no? Sunod diri sa informasyon sang Bago City PNP, wala pa makilala ang driver sang motorsiklo nga Euro 125, no? Nga wala sang plate number samtang ang driver sang tricycle nga mo si Jack Tabhusay, 37 anyos kag ang live-in sini nga si Salvacion Labanancia, 52 anyos, mga residente ni sang Purok Nami 1, no? Purok Nami 1, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Dugang pa padulong sa norte nga direksyon ang motorsiklo o ang motor. Samtang pasor naman ang tricycle nga ginaligar nag-agaw sang lane sang tricycle rason nga nagbungguanay ang motorsiklo kag tricycle nga nagresulta sa pagkabaliskad sang tricycle kag pagkapila sang maglibin partner kag pagkapatay naman sang driver sang motorsiklo pila sa ulo patal nga igo sini mga kaaksyon. Action reports, first portion. Karon na magro adlaw labuton ta mga kaaksyon ang Bago City PNP angot sa investigasyon kag detinado karon sa Bago City Police Station si Tabhusay. Action reports, first portion. Kag sa iban pa nga mga balita diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon, si 72 o si 72 gliya 72 ka mga depektibo nga kiluhan sa merkado sa siyudad sang Cadiz ginpalapakan pison kahapon nga adlaw kay siling sang city government hindi naman mapuslan ni base gamiton pa ini mga kaaksyon. Action reports, first portion. Saling yun ni palapakan na lang sa pison, no? Naglabot sa 72 ka depektibo nga kinuhan sa merkado sa siyudad sang Cadiz ang ginpangguba kahapon bilang pagpaninguha sang lokal nga gobyerno sang syudad nga maproteksyonan ang mga bumalakal batok sa mga nagapangdaya bla sa kinuhan nga mga negosyante, no? Sunod rin sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga binulan man ang monitoring sang syudad kasunod sang madamo nga reklamo sa wala nagasanto nga kilo sang ila ginabakal kaangay sang karne kagiban pa. Ginatawag naman ni Escalante nga alarming ang kadamuon sang nagaka-confiscable nga mga depektibo nga mga kinuhan kag nagapanawagan sa mga negosyante nga untaton na ang pagpangdaya at tungod na magapadayon ng syudad agod nga matap na ang ini mga kaaksyon, no? Ti ang ining tikang sang syudad may kang tanan sa ginaselebrar subong bulan sang Consumers Welfare Month mga kaaksyon. Action reports, first portion. Sila lamang ini sa atong sining balitaan sa sining aga mga kaaksyon. Standby
sa ato sini nga panumbalik karon dugay-dugay i-check ta ang report sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod ilabi na sa mga markets naton ibaloon ta karon ang pulso kag dalagan sa presyo mga kaaksyon. Yaring daligid lang aksyon Alvin Graba palusuton ko lang niyo. Standby mga kaaksyon daligid lang. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Wala po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya Oo. nagtudlo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanati. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanatan ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo ti. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akon birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kaya kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am.
Paano ka nakapadala sulat? Ang nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Hmm. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na lang siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra po kulong tatugan ko palala. Diya sa linggo siya. Standard Time, las 4.29 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, kantuan tanang balita sa ato sining patrol, no? Sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod ka mga mga kuana presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon bala sa sining mga inuras dira sa merkado diri sa syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sang reports ni Action Alvin Graba imbukada sa pagpangalagad sang Action Reports portion. Action Alvin, mayong aga. Bye! Good Oh. morning, bye! Mayong aga. Sad ni mo diya. Yes! It's Oh. coffee time, Coffee bye! time. Oo, diri ka sa Libertad Public Market. Ara kadagali subong. Oo, ari na ko subong bago lang ka panaog sa patrol. Mm. Subong amat-amat kita panglakaton. Diri man sa area sa Libertad Public Market ang ako ni signal daw may ari diri sa ako niya Action Rex pero hindi pa kasulod sa imo ang Nga. akong B-Mix. Kano? Ang akong B-Mix bala hindi pa kasulod sa imo ganhaan. Do, balda naman buhay gurong pa, no? cellphone yan eh. Buti I-restart pero may na. gin-restart ko na ni. Liwaton ta ni be. Kay kapang lakaton kita abi. Sining aga medyo Basta hindi ako na- sagsaho magpanglakaton ka, kamang ka be? Oo, no, sakto na. Oo, kahit hindi man sa magsulod kung nagpanglakaton ka, testingin magkamang ka bla. Tilawan ta ni be magkakamang kay kung hindi bati sa Ay, signal. Kag kung kulang bala aksyon Rex kung mag-signal bala nga kung kaisa ang isa ka tiil mo itaas mo pa. Oo, sa babaw ang isa mo katiil bla. Ara na ara na kitaon ko na. Oo. Kitaon ko na, ara na. Basta ma-restart lang siya siguro mo na din yung technique nimo. Amo na da ganing teknik da. Amo, pero doon naipitang ako niyang tsura sa BMX. Mm. Nano? But, oo, ara na, nagkasulod na ko. Kita na unan ko na di. Galing kay daw pitsa sa signal na ni Guro at Rex. Kung kay sa kaagahon. Video man ang signal abi. Ara So, na. medyo, ara na gali. Ara na gali. Siya na Rex. Ara na ang signal, kagmayad nga signal. No? Subong sini, ang sitwasyon damo sa may mga tricycles, diri skilled sa Libertad, dulong sa mga pasahero, while ang iban diri sa lagyan de pasahe, diri man agi aksyon na Rex, particular tong halin sa area sa Barangay Banago, passing through sa Libertad Public Market. Malabay gid ni siya sa may malabay gid ni siya sa may dalan sang Lopez Haina, gid mismo sa lagyan kung may area sa Libertad Public Market. No? Rikitay, pagkato kita sa may bagsakan area, para kahit papano ang aton sining mga kauturan, aga pa aksyon na Rex, may mga idea na
kumbala pila ang presyo sa mga utanon, mga kararuton, kag iban pa subong gani diriya kitaon na ang barato subong ang talong dagko nga mga talong Action Rex. Pero Ang very long? talong, yes, which is very long. Ba, tagpilang kilo na, tag 50? Tag 50 ang kilos ang talong. Ang mais diriya may ari man diriya mais Action Rex, no? Ang mais kitaon man di 55. 55 man ang mais? Oh, 55. Ano na linghod nga mais na? Linghod pa ni Action Rex kay green mo. Basta green pa gani ang Abi, panit, linghod pa na siya. interviewada nga tubang mo, be? Oo, kag iban pa diriya kalabasa is 20 pesos per kilo. Barato Luwas tayo diri. yun, no? Oo, barato na diri Action Rex ang mga utanon kung hari ka sa may bagsakan na area, no. Gwapa pa sang baligya Action Rex si Madam. Oo, ano nga stall ni man? Ha? Bebe pa lapit na sa'yo. Ano nga store gani ni ma'am? Yumi? Oo. Yumi store gali Action Rex, no? Si Yumi. Kubusing ganon, ini si Madam Yumi. Ikaw si Madam Yumi, no? Si Madam Yumi gali. Madam Yumi, tagpila ning imong amargoso? Tag 70 ang kilo Tag 70 ang kilo. Na barato sa aton nga talong, no? Nga very long. Talong nga very long. Oo. Si Action Rex. Si Madam. Gali ka nag-agi pa si Madam eh. Ma'am, ba din halin ang talong ta? Iloilo pa gali ni Action Rex Layo si mo, Oo, hindi kay may matamang linay ang gahatag pagaga-serve pa bala sa mga customers at araman ang ilang ginatipon bala kag ang ilang kahade dire kita skilid abi. Okay. Ma'am, adini halin ang imong talong, ma'am? sa Iloilo. Sa Ay, Iloilo Iloilo pa na, gali halin. Tingala ko yung very long na, very big, Kag very hamis pa. very hamis pa. Kaangay ni Yumi. Madam Ang mga Yumi, mais siya, ang mais mo gali, Madam, din halin. Sa bago lang. Sa bago, huling-hod pa rin, no? Hindi mag-barbecue. sige, ano sa imo? Kapareha sa akon, no? Nga linghod, nga hamis. Mo nagkapamakal, no? Mo ni oras? Oo, damo di ka pamakalin ng mga customers makitan mo subong pili isang marguso kaga iban pa. Ang aton siling kuan ma'am, tag pila ning kalabasa ta? Tag 20. Oo, dinalin siya. Kagayan. Cagayan. So medyo malayo-layo pa, no? Pamapayaw, gali ng produkto yan. Oo, magluwas may-ari pa diriya Action Rex. Ang kung magbahay kubo, may upo ka di. Kalubay. Kalubay mo tagpila. Tag 20 man. Iloilo man. Iloilo man ni siya Action Rex, no? Puro pangayaw, galing bligya ya. Oo, kay... Ano na may basta nagadulong na nada? may mga nagadulong na sa inyo kada gabi, ma'am. Shipment lang sa amon. Napadala lang kami. Napadala lang namin. Ginapadala lang ni Gali Action Rex, gina-ship. Ang kalabanan man diriya, ang iban kundin mas barato para mas maayo para sa atin silang mga kauturan dito man. So amo ni Action Rex ang iban diri. Magluwas diri Action Rex, may ari pagid diri nga mga okra kaga iban pa nga available, no? Sa aton sining mga kauturan para lang gihapon sa kay Ma'am Yumi. I think bata ni Ma'am Yumi nga baligya. Dili halin ni siyang okra mo day. Iloilo. Iloilo. Action Rex isa ka matahom nga lino, no? From Abi, Iloilo. interview ha man, be. Oh. Tawa, smile niya pa lang daw may mga mahambal niya, mga pinata. Tima yung smile ni Indayo, play dad dyan na. Okay, kumila ka pa? Yes. City High. Hi, Action Rex. Aga pa sa gabugtaw? Aga ka pagabugtaw, no? Ha? Aga ka pagabugtaw. Oo. Okay, anyway, ining mga kalabasa mo ni magkagang okra mo, kanang baligya siya isni tagpila? Sa ang napanitan, tag 24.
30. Pero kung ara ka lang da. 25 ko. Kumagagan akong gabi 20. Pero ining okra mo ya ang putos. 20 gina. 120 gini putos ini action na Rex, no? Sa kuan sang okra. Amo pa lang ni available sa ila diri. Makadto naman kita after kay Madam Yuki sa pihak naman ta, no? Try naman naton kay Di ka mo dampida? Di ka mo Sorry, kita dampida? sa may dalan sang Lopez Haina, Margarita. Muni kung gadto ka gid sa bagsakan nga original. Action Rex. Okay. Ari ka gid sa bagsakan nga original nga bagsakan. So may mga available man diri, mga kararuto ng kalabanan naman diri, no? Ang puso sang saging, Puso. ang luya. May luya. Tagpilang luya, subong? I-check tani sa ato na amigo kung kay sa iya palang daan May batuan man gani, oh. may batuan man siya pero lantawa ba lang iyang Grabing presyo galing na man. guro. Oo, i-check tani be. Si kay Migo kay are pa man i-check na naton si Migo kay damo man sa customer i-check tani sa iya mismo, no. Migo, magtagpila ng imong luya? 50 sir. 50. Ang imong nga puso sang saging 25 ang Bilog. gagmay 20. Oo, ang inyong mga bisol ka to 30 sir. 30. Ang batuan niya? 60 kilo batuan sir. 60 kilo batuan dinalin. Okay. Ang kamatis yung Migo? 50 lang kilo sir. 50, no? 50 ang kilo. Balikan tama na karon tungwaan taman picture action na Rex. Para kahit paano yung may idea na ato sini nga mga kauturan magluwas diri kay damo man siya kararuton kalabas may-ari man diri maisaksyon na Rex, no, kaga iban pa libot balik naman kita diri man Halos ang katumbal na nagpila na. Ang katumbal yun grabe galing yung katumbal Oo. kutitot ni may Kutitot na gali yan. may Hindi na kutitot lagbaan. may ara pa lagbaan pero may kutitot man. Ari ang kutitot ara kita mo ng kutitot na ang kutitot niya. Meg gayga serve pa siya. Gani. Ga-serve pa siya action na Rex, no. Damo man ka paninda mo ni oras na, no? Oo, damo di ka panindahan naman nga oras action na Rex, especially if you are in Libertad. Migo, isa na lang. Ang katumbal mo pila? Ang katumbal, sir, 100 ang kilo. Ha? 100. 100. Atong pila ang kan? Lagbaan? Ato naman. Sako. Sako kay may mga customer mo. Sige lang. Sige lang. Kay damo pa man ni action na Rex. Importante, ara ka na sa Libertad. Pag dala mo di karon sakpan lang si Action Jumare. Oo Si Action Jom pa. Kag may baylo na. Dayon mo. Masakop mo siya. Kag may baylo sina. Kung ka, may kapi ka dayon. Kita mo sitwasyon sa buong Action na Rex. Sa Libertad area, bugtaw na temprano ang mga nagabaligya. Nagabaligya sino? Dali lang kayo na utod ang iya sining linya, no? Damo-damo na tao sa Libertad Market sining mga inoras sa Bagsakan Center ini, no? May mga di pasayro naman actually nga mga salakyan nga makita naton sa Libertad Public Market, no? Ang ginapamatian ninyo report ni Action Alvin Graba direkta sa Bagsakan Center sa Libertad Public Market. Action Alvin? Yes, Action na Rex na saling na halos ari diri na ng mga salakyan, nanakdi sa ring salakyan kay ga parking may ari diri salakyan di pasahe. Damo mga pasahero, damo man nga mga nagabaligya kag nagapanindahan Action na Rex, no? So para mo ni ang pila ka mga sitwasyon na karon diri man sa area sang Bagsakan Action na Rex. So sa aton sini nga mga kauturan amat-amat padulong diri sa area sa Libertad Public Market kag magya panindahan. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba. Kape
sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel Iraw ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, direkta sa Bagsakan Center sa Libertad Public Market. Nag-report ang atong sining patrol, no? Balikan talang ka na dugay-dugaya sa mga natipon mo nga mga informasyon, mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Standby sa report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Suspect sa pagpanglutang sa senior citizens sa Barangay Handumanan, tinalikdan nga sa madugin pa sa kaanasang kaso. Mga detalye sini karon dugay-dugaya sa aton sini nga panumbalik diri sa inyo sini nga palatuntunan. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang pinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandaan na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po kung tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabatik ka. Ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang nga, di kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Kataon. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit.
kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sa... Pabalik na diri sa ato sining pangalaga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5 impunto ang aton oras mga kaaksyon mayong agagid sa mga listeners nga nagapakigupod na diri sa inyo sining palatuntunan. Kuwaon ta na yung balita. Gikan sa Bacolod City Police Office on standby si Aksyon Eric Magbanwa ini may kang tanan sa suspect bla sa paglutang sa senior citizens sa Barangay Handumanan tinalikdan nga sa badogin pa sa kaanasang kaso. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Police Balita. Sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eric Mayungaga. Good morning, Action Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginipasaka na kahapang adlaw ang kaso nga frustrated murder. Bato kay Michael Glenn Cabalhin, 35 anyos. May asawa kag pamuluyo sa Black One, Purok Golden Rosary, Phase 4 Barangay Handumanan. Ini matapos, gintiro ni Michael Glenn Cabalhin ang biktima nga si Alfredo Tobilinar, 65 anyos. Kag pamuluyo naman sa Black One, Purok Golden Rosary, Phase 4 Barangay Handumanan. Sunod kay Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 10, nakuha na nila ang medical certificate sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga kinahanglanon sa pagpasaka sa kaso nga frustrated murder bato kay Cabalhin. Sa pagsisa ni Pajarito Action Rex, may madugay na nga tema ang biktima kag suspetsado sa diin gintiro ang biktima sa tong Sabado sang hapon gamit ang pengan nga may bala sa 38 calibre revolver. Ang suspetsado gilayubang nadakpan sa kapulisan nga ara karon nagapabilin sa custodial facilities sa Police Station number 10 matapos mapasaka ang kaso. Pasaka namon frustrated nagdatawag nga may all drug cases sila kung kansang una ang isyo nila at ang naglapot na sa Piniroy. So frustrated so ang motibo mo na all drug case daan ng Hawaii Manila hasta sa naglapot sa Pagpiniroy tungod pero mga diferensya sila sa Piak Balay mga sa Piak may diferensya nga wala mahatagan bala sa solusyon ang problema sa Piak at Piak. So hindi ito naman ini sa Barangay Kapitan sa Handumanan ay aksyonan niya sa istoryahan kasi ito lining mga problema sa duwa ka pamilya na nag-aaway na rin pa sa mga. So ang armas ng gamit niya, legitimate, pinggan ini siya nga may bala ka 38. So hindi siya ma-recover kay suno sa suspect. Kinaboy ay ini siya kabuknan. So ikikpaluwa pa na ako, ibalita na ako, mapangunan makita doon sa kadapong sa kwanta sa dapat ilapot. Action Rex, si Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 10 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita wala sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Karon galing adlaw sa mga kaaksyon ta para may ideya kamo. Miyerkules mga kaaksyon pizza 5 sa bulan sang Oktubre ang naka-line up mga kaaksyon karon nga adlaw sa Mascara Festival Robinsons on the Spot Master Painting mga kaaksyon sa Robinsons Place Bacolod din hiwaton from 10 o'clock sa aga tubtub las 8 sa gabi.
kag may ibibigat talent ang bida sang Barangay Cluster CND. 4 p.m. to 9 p.m. sa Bacolod City Public Plaza. And mayara pang ongoing first Mayor Albi Benitez Mascara Table Tennis Tournament. And mayara man nga ongoing Giant Mask Contest and Street Dance Costume Parade sa Robinson's Place man ang table tennis tournament niya hiwaton sa Ayala Malls Capitol Central, no, Activity Center, first floor, mga kaaksyon. Amo na ang naka-line up nga mga activities karon nga adlaw, mga kaaksyon. Action report, first portion. Kaligid lang mga kaaksyon kay mahatag tanay resulta sang aton sining nga STL kag ang resulta sang Super Lotto 649, Ultra Lotto 658 kag Lotto 642, mga kaaksyon. Way gid winner ho sa tanan nga mga resulta, no? Dagko man ka mga premyo, no? Way gyapon sang resulta. Abi baloon ta mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap kita nay sa resulta sang Small Town Lottery kahapon tubtob kagabi, mga kaaksyon. Sa first draw kahapon 25-23, liwat 25 and 23. Second draw 4-31, 4-31, kagang third draw, mga kaaksyon sa third draw, 2-13, 2-13, kagab ini ang last draw, mga kaaksyon. Sa resulta sang Small Town Lottery, yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa iluhan ta naman ang Lotto result, mga kaaksyon. Unahon ta sa 649. Yari na ang Lotto result. Sa Super Lotto 649, wala sang jackpot winner, no? Pero ang jackpot prize nagapabilin sa 123.7 million pesos kahangged, no? Ang winning combination, mga kaaksyon, sa 649, 11, 7, 36, 34, 41 kag 32. Liwat 11, 7, 36, 34, 41 and 32, mga kaaksyon, no? Sa Ultra Lotto 658, way man gyapon sang jackpot winner, no? Pero ang jackpot prize naglabot sa 106.6 million pesos. Ang combination number sa 658, 30, 56, 50, 6, 58 kag 25. Liwat 30, 56, 50, 6, 58 or 58 kag 25, mga kaaksyon. Sa 658 na, sa ilo kita sa 642. 642. Wala man gyapon jackpot winner, pero ang jackpot prize 28.6 million pesos, mga kaaksyon. Ang winning combination 40, 30, 35, 32, 29 kag 6. 642, 40, 40, 30, 40, 38, 35, 32, 29 and 6. Liwat 40, 38, 35, 32, 29 kag 6. Yari na ang Lotto result. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:08 na nga ton oras diri sa inyo sining nga palatuntunan karon dugay-dugaya sa aton sining nga pagpanumbalik, mga kaaksyon. Report ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. PRO6 nagahulat pa sang formal nga mando para sa augmentation bala diri sa Mascara Festival 2022. Initanan balikan ta sa pagpanumbalik sang inyo sining nga palatuntunan.
Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like kay Mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala Mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanatan ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imundak lang. Dako ng bulig siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. First portion. Pabalik na diri sa ato sini nga pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 5:20 na nga oras. Kantuan taray balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa Police Regional Office 6 nagahulat pa sang formal nga mando para sa augmentation sa Mascara Festival 2022. Mga kaaksyon, yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex, tub-tub subong wala pa magkapapanaog sa nga order kon mando ang Police Regional Office 6 para sa ginayo nga augmentation sa Bacolod City Police Office. Iringking kumpirman mismo ni Police Major Mary Grace Coroborio, ang spokesperson sa Pro 6 sa interview sa Action Radio. Sunod reaction Rex kay Borio, may ara na gidman sang ginplano kag gindesisyonan ng Pro 6 sa ginpadigay nila nga pagsinapol sang Lunes, Oktubre 3 o galing wala pa sang formal nga mando nga nagahatag isang go signal para i-deploy na ang mga PNP personnel nga mapilian nga ipaidalom sa augmentation. Sunod diri kay Borio Action Rex, 1,387 ka mga pulis gikan sa nakalain-lain nga mga police unit sang Pro 6 ang ipadala sa BCPO bilang dugang sa ila security force bangod man sining Mascara Festival 2022. Dugang pa diri ni Borio Action Rex nga tungaon ni nila sa 3 ka batch ang pamangkot kung saan magasugod ina ang wala pa may baluan tub-tub subong ni Borio kay wala pa sang opisyal nga mando. Dugang pa diri ni Borio nga sa 1,367 ka mga police personnel, 1,345 diri ang police non-commissioned officers o kung namunibla ang halin sa SPO4 panaog sa patuluman, alin sa patuluman tub-tub brother sa Police Executive Master Sergeant. Samtang may 42 naman ka mga Police Commissioned Officer o kan PCOs nga ipadala. Tinaybalaan man naton do mga 31 dire mahalin sa Nokpo o Konopo Action Rex, no? Pero ang man din ni Borio kalabanan sa mga kuwaon nga mga PMCOs
Hinabang mga bago lang tapos sa training nga nag-apply sa pagka-Police Action Rex do sila na ang ipadala sa augmentation. Kay ang target diri sa Pro 6 gusto nila malambot ginining personal requirement bala sa sining Mascara Festival base sa security plan kay nakabutang nga 2,229 ka mga pulis ang kinahanglanon para masiguro ang seguridad sa Mascara Festival. Ginklaro din ni Borio nga sa siring nga 1987 dala na din ipadala kanokpo nga 181, 150 ka PNCOs, 31 ka mga Police Commissioned Officer Action Rex. Sa tiulat-ulaton tanay kay ambal ni Borio, base sining nga semana, mapagwa naman tong mando and denti. Ina, siguro gilayon nila ipatuman kag ipadala diri by batch ining augmentation. Hoy, sa totoo lang mga ka-aksyon sa mga mahilig na magigop sa mainit nga kape kon kaagahon, basta kape, isa lang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, 100%. Ining puro-puro gid mango. Ini may kang tanan sa 20 tanan ka mga traffic enforcers mag-compete sa pagbalik sang Dancing Traffic Enforcers sa Mascara 2022. Umpisa karon sa hapon marusadya inidira sa may BS Aquino Drive, no? May nga galang sa kay Diding Alojamento, kay Raymar Beranyo Lingoste, may lang pamati, no? Creselda Balindes Iman, morning lang, and Elizabeth Gamala, and Carl Kenneth Caniete, no? Kag gatamyaw lang kay Laika May Caniete, happy Teacher's Day, Teacher's Day gali subong, no? Kag sa iyang mga kaupdanan sa Ibi Magalona National High School, no? Sige, okay, sa kay Dodds Dalida, no? Kag kay Perla Dalida, kay Shenica Mahilom, no? Ga monitor. Elmer Boyet Villasor, may lang pagpamati. Dines Richard Tiboroma, good morning lang. Nenfa Ibanez from Barangay Tangob, salamat gid Nenfa. And sa kay Jinky de Alagdon, dara sa Arizona, USA, no? And Carmencho Siason Biboso, may lang pag-monitor man, no? Okay. Sa kay Evelyn Nipomucino, salamat gid, no? Jose Mungcal Torilla, Warlito Nisya, may nga galang, May Patricio Pedro, may lang pagpamati, gritsa lang iyang magulang si Rodel Patricio Pedro, happy birthday. Kag belated happy birthday kay Leo Patricio Pedro, no? Sige, halin sa kay May Patricio Pedro. Michelle Sayo Gemiroy, salamat gid Michelle Sayo Gemiroy, no? Kay Mia Salmorin Cesar Paunal, may lang pagpamati Mia Mariol Vido Cuesa, no? Tamyaw lang sang happy birthday sa Edwin Agapin, Marlon Clarin, Generous Iged kag Rinaldo Pingolio, no? May lang pagpamati kag happy birthday. And Ruby Argente kag Luvic, no? May lang pagpamati dira sa Barangay 30 kay Luvic kag Ruby de la Luna, no? Thank you gid Ruby Argente de la Luna. Inday Blasa, salamat gid kag good morning. Melvin Finyafil, Carmincho Sason, no? Siason Biboso,
Okay. Tamiyaw lang si Mandodo, Day Elmer Salado, Lerma de Sales, Luciana, Maaw, kag tanan nga teachers. Okay. Ayos, Imbong Jo Campo, ko nila paran ay daalunan, Lili Oligo, no? Jimmy Senior Latido, may lang nga pagpamati. Cesar Paslon, ga-monitor sa Barangay Pandanon, Silos, Purok Paradahan. Tamiyo lang pamilya Paslon, kag pamilya Laparan, no? Elvira Hilogo, Jonalyn Ninyal Di Crepito, salamat gid, no? Okay. Doy Arthur kag Roming Estrabon Hidalanga, no? Then si Bobby Munoz from Talisay, no? Salamat gid ka, good morning. Ronnie Basa, no? May lang pagpamati kay Ronnie Basa, happy Teachers Day kuno sa tanan nga especially sa teachers sang La Carlota City College, no? Stella Pailanga Cesar, may lang pagpamati kagatamyaw man sa mga teachers belasang Ramon Torres Saga sa National High School, Bago City, no? Happy Teachers Day kuno. Raymart Magbanwa Lioro from Barangay Abo-Abo, Morsia, no? Okay, salamat gida. Good morning sa inyo tanan-tanan. Kay Samson Sumilier Bibar from Guam, USA. Salamat gid sir, Samson Sommelier Bibar kag kay Novi Magapan, no? Thank you gida. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagta pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay sa report na ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya, pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ko, pliti, gamay lang nga bagay, mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa siguro ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian niyo kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang tigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Time la 5:38 na nga ton oras, 5:38 na mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, standby na sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon. No? Pag nagapatuman sang bag-o lang Metrexo, 3 pa lamang karuta sang modernized jeepney diri sa syudad sang Bacolod, no? 3 pa lang ini nga mga modernized jeepney. Ang iban siniti ang undo kahapon na interview ta si Mr. Jigo Malakad, mga kaaksyon nga ginapaabot na nila ang ila sining nga ginsugwa from Iloilo para nga magkuha sang matrix, mga kaaksyon, no? 3 pa lamang karuta diri sa Bacolod ang modernized jeepney ang nag-implementar sang bag-o nga fare matrix sa syudad sang Bacolod. Sunod rin kay Phoebe Turbanos, presidente sang Loverboy and Turbanos Transport Corporation, nga ang 3 ka mga ruta ginalakipan ini sang Bata, Alihis kag home site, no? Tungod sini ginpayag ni Turbanos nga hugot nila nga ginapanumdum sa ila mga drivers nga likawan ang magpasaka sang pliti tubtub wala sang bago nga fare matrix. Agod nga malikawan na ang anuman sining nga pinalidad. Dugang pa ni Turbanos, hindi na basta-basta nga makakuha sang kopya sang fare matrix bangod gina-issue ini sang LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa kada registered number sang modernized jeepney. Sa karon nagapabilin sa 13 pesos sa unang 4 ka kilometro ang sukot sa Libertad to northbound terminal nga rota, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Ayos, sige. Kaduan taring balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 20 ka mga traffic enforcers magapasundayag karon sa hapon magakumpit sa pagbalik sang dancing traffic enforcers sa Mascara 2022. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Balita City Hall. Sa balita Aksyon Dale, mayong aga. Mayong aga-aksyon na Rex, sa umpisa karon sa hapon na magasugod na ang Dancing Traffic Enforcer Competition karon nga Mascara Festival 2022. Ginapahayag ni Bitaw Head Major Junji Liba, may 20 tanan ka mga traffic enforcers ang magapasakop sa sining nga competition. Ginpahayag sini nga mayra sang 5 ka mga pre-qualification round nga patigayunon umpisa subong adlaw Oktubre 5 sa may corner Lacson kag biya sa Kino Drive para mapakita sa mga enforcer ang ila abilidad samtang duty. Ang mga qualified entry action Rex ang mag-perform sang 4 ka daw sa Oktubre 7, 11, 13 kag 17. Gintala na naman sa Oktubre 19 ang final round. Ginpahayag din Liba Action Rex nga sa karon ila pa gina-finalize ang premyo sa mga daog hag pwede sa gihapon makaintra ang mga traffic enforcers nga nagdaog na sadto sa sining nga kompetisyon. Oo, may arata sa 5 ang elimination round nila, 5 ang first set of performance. Bali pila tanan sir ang ma-participate sir? 20 lang, 20. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Life Extension Vitamin D3 mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion
Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Kadtuan ta ring balita ni Action Alvin Graba sa patrol. Ini may kantanan sa sining mga reports sa blatter entry nga natipon sa aton sining patrol, no? May lang nga pagpamati kay Evelyn Sinaon sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, no? Kag Marilo Travilla Catinoy. Kay Ray Flores Barriuga, may nga galang, no? Kag Cathy Ver, mga ka-aksyon. Si Cathy Verga pamangkot din kuno si Action Fred. Si Action Fred nagbakasyon sa Singapore, no? Pero next week siguro ara naman siya. Di lang magkabalakan, no? Caroline Razonable Hinson, may lang nga pagpamati, no? Bibing Manzanares ang may lang nga pagpamati dira sa Olpa BI Maaw. Sa mga teachers, no, sa Olpa. Salamat gid. Jolia Caratatibo, no? May lang nga pagpamati Jolfa Caratatibo dira sa Barangay Robles La Castillana. Manjo Arnijo, salamat gid. Bibing Francisco kag Zini Versosa Garcia, no? May lang nga pagpamati Zini Versosa Garcia. Kantuan ta rin balita sa patrol. We have Action Alvin Graba. Balita sa patrol. Ari na siya sa balita Action Alvin. Mayong galiwat. Aksyon Rex sa preso karon sa Police Station number 1 ining 30 anyos nga babayi matapos gid serbihan sa mandamiento di aresto kahapon sa Barangay 12 diri sa siyudad Bacolod. Ning na aresto ang gaging kilala kay Angela Tandog. Tumandok ni siya sa Zone 1 banwa sa Pulupandan kag temporaryo nga nagatiner sa Barangay 12. Sunod di kay Police Staff Sergeant Ives Eduardo Changson ang warrants and subpoena officer sa Police Station number 1. Ining si Tandog ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest sa kaso nga qualified theft nagkaroon na hunong sa custodial facilities sang Police Station number 1. 40,000 pesos ang piyansa para naman sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang paginaton nga balita Action Rex nagapabilin nga matawhay ining 5 ka adlaw nga maskara activity particular sa area of responsibility sang Police Station number 1. Sunod dir kay Police Major Ramel Sarona umalimpas ang September 30 tubtub sini nga adlaw September 5 wala pa sang maskara related incident na tabo sa ila sining area of responsibility. Daw mga matawhay tuod, no, sa area sang Station 1 kag Station 4 mayo man nga indikasyon Action Alvin kabay pa nga magpadayon ni tubtub matapos ang kaywatan ta dire. Oo, kabay pa Action Rex kay nagpadulong mangani kita to sa Police Station number 4 masyado katawhay ang blatter officer gani gambal to nga sir umalin pa kagabi tubtub subong why gidya kami sang may na blatter mayo man niya area sang Station 1 area sang Station 4 daw morning sentro kay ang lakson daw ay pagidman activity. Pero kabayunta nga magpabilin ini tubtub sa katapusan gid nga adlaw sang maskara kag tubtub gid sa pagtakop sang tuig 2022 Action Alvin mas manami ning indikasyon. Oo, kabay pa Action Rex kay kaginagani pamangkot naton pila ang pwersa sang
kapulisan pa. Ang Station 1 palang daan Action Rex, sobra shin ka mga pulis. 110 Pero to be may exact. augmentation na. Augmentation ni siya nagikan sa police station number 8 kag iban pa nga kapulisan. O mga outside city proper siguro nagpadala man sa ilang nga mga units to. Correct, Action Rex under sa BCPO ni siya. At kag sa augmentation man nagikan sa mga force multiplier bala. Kay ang focus tatlo ka mga area Action Rex mo. Number 1 down sa downtown area, dara ang Bacolod City Public Plaza, ang Baywalk, ang may Baywalk bala. pagid nga activity pagid gali no. Oo, may ara pa Baywalk Di na area pa na activity. sang Station 1 kon Station 2. Under na siya sang Station 1, Action Rex, kay under na siya sa Barangay 13 ang Baywalk Lampi, bala? Oo, tapos may carnival area pa sa may Pope John Paul II Tower. May carnival kwan pa na da? Oo, may ara pa. Amuni ang ginabantayan karon sang mga kapulisan under sang Station number 1. Ari Action Rex aga pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Wala mo kita ng mga napagpis ka ng mga kinawal plastic really ang mga putang ang sunod pa sa kinchika naman pero wala pa kami napagpisa. So far, sir, pila ka mga kapulisan tang augment sa karon, sir? Siya sa mga personal pa lang sa BCPO, kung wala pa naman ang augment sa regional office, nasa 110 kalinis sa iba ng mga police stations sa BCPO. Nalakip na, sir, ang mga force multiplier tada, sir, or as ang force multiplier separate po sila. Ang force multiplier pa ugling taman kadagabi nasa 100 na sila. Ay, okay. Pero mga lugar ta, di na mga area nga ginabantayan, sir? Parang diri sa vicinity sa public plaza, diri sa may pivot area. So may Pope John Paul II Tower, sir, kaya may carnival man to, sir, may araman. May araman na nagpiputaw. Okay. Action na Rex ang kabahin nila bang sang payag dire ni Police Major Aga pa sa nagabugtaw ba? Oo, aga pa siya Action Rex kay kagina pagpadulong namon to ni Action na nani. Ara pa siya sa may corridor dampi sa police station number 1. Ginalantaw niya man ang palibot abi kag ang sitwasyon sa iya sininga area of responsibility siling ko gani, sir. Tapos ini medyo piyong ng jutay kay daw wake up. Madalom ning mata mo na. Siling niya gani man kapoy na pero galing giti aragid sa iyang area Action Rex. Duha ka area 4 kag ang 1. Oo, amo na ang mga ginabantayan. Kagang dosa, daw mo nga mga areas mo, ang 3 less na, ang 5, ang 6, ang 8, 9, kagang 10 daw less na siya. Oo, bali ang sila na ning mga police stations nga ma-augment para sa Station 1, Station 4, Station 7 na sigurado may araman da sa ila area abi. Bisan sa guwa lang kay kunti may araman to. Sa Mansilingan? Oo, sa may Mansilingan may activity man kay Action na Rex. Oo, gani man so damo man subong nga mga festival site. Iniya particular way pa na ang ang kapulisan gikan sulo akong basihan ta ang ginpahayag ni Major Sarona base dugay-dugay o kung karon nga adlaw on the other day base may ara naman Action Rex nga augmentation halin sa Police Regional Office 6 kagang nukpo ti panaad man ang concentration nila mo gani man amo ni mga balantayan man naton. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio mo ning pinakamaayo nga suplemento patok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyo pag-inom sang D3 Bio matagadlaw makasiguro ka nga protektado ang kada cells sang imo lawas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required. Thank you. Salamat gida Patrol. Salamat Aksyon Alvin Graba, mga ka-aksyon. No? Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Dugay-dugay, balikan ko lang kamo sa inyo sininga. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home. Mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa
pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig. Alang nata sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa sining inyo sining palatuntunan. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, nag-aagdala kita masunod nga programa ang Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Life